Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Kagkaroon, yari ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Badat Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong Udto Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-15 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Ang mga ka-aksyon tang mga kaibandrado, lapyo pa, tuyo pa, bangod sang Valentine's celebrations kahapon kag kagabi. Ay, puwerte yan. Sige, inop na lang kita mga kaaksyon sa isa naman kedisyon sang inyo sining palatuntunan dalonta sa diri ginamang madugay. Ang mga reports sa aton sining mga action reporters on board na sa ila sinitag sa kamang areas of assignments. Mga balita lokal, dugay-dugay ang inyo sining mabatian diri sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time karon dugay-dugay plus ang mga balita national gikan sa news center sang Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Sige, pagkarunan talang dugay-dugay ha. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining Udto? Ilabi na sa mga kaaksyon tadri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Kalakip man sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag diri sa Region 6. Daw halos kansilado ang mga kapiestahan ta sining bulan sang Pebrero tubtob pa sa tunga-tunga sang bulan sang Marso. Daw may mga cancellation pa nga hindi madayon. Ay, puwerte no. Tungod sang coronavirus. Sige, kamusta nga aton sining mga OTTG personnel? Ang aton sining Operation Tulong Task Group nga nagalambiyong na sa palibot sang syudad sa Bacolod, nagapangita sang pasahero. Lamang may yara inugdulong kag may kita man kag may bitbiton karon sa ila sining pagpauli. Sa kinanda nako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa nagapangunang nga mga balita lokal diri sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon Eden Aboso. Inimay kang tanan sa Provincial Veterinary Office, ginapreparar na ang project proposal para sa beef processing sa probinsya sang Negros. Among proyekto balor 20 milyones ka pesos. Samtang sa balita naman sa New Government Center, igabalita ni Aksyon Artay Hopon, orientation para sa mga Barangay Health Emergency Response Teams o CONVERTS kontra COVID-19, pati gayunon sang syudad sa palabuton nga Lunes. Balita naman sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Kapulisan sang Police Station 6 may nakita na nga person of interest sa kaso nga paglutang sa isa ka empleyado sang Dunganon Bank. Balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon na John Diaz. Ini may kang tanan sa lalaki nga nagainom ginlutang sang iya kaingod sa banwa sang ilog personal nga dinumtanay nagapangunang nga motibo sang krimen. Samtang sa balita naman sa patrol tanan nga barangay nga nag-apply agod nga madeklarar nga drug lord, barangays na paidalom na sa on-site validation sang PDEA. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. 12 anyos nga bata dead on arrival sa ospital matapos ngayon ang nalumos sa suba kahapon. Balita naman sa syudad sang Sagay o San Carlos City upod kay Aksyon Stephen Presquito, wanted person arestado sang mga kapulisan sa among syudad. Balita naman sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod,
Igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, ini may kantanan sa COVID death toll update kita dugay-dugay. Pila na kahapon masubra 1,400 subong mga pilanayhan. Kag DOJ ginakonsiderar nga state witness si alias Bicoy bato kay anay Senador Trillanes kagiban pa. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay mga detalye ha, mahinang kalaban pag-relax sanay kay tirahon tayo na dugay-dugay, no? But before sinadiri kita nay sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Sabado ika-15 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 32 kag 1, liwat 32 and 1. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:13 ang aton oras 12:30 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tadra via Facebook Live, i-acknowledge talang dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe na nagpadala sa aton sining Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod. Pwede lang kamuda ka tune in. Ay, porti Sige, kag-bayaf sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Pwede ka mudra ka pamati man sa aton sining mga broadcast. Humalin sign on to sign off, yara dira mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta, standby sa report ni aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sa dili lamang madugay pero sa imo sining pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule na nagatinlo sa imong mga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imong atay, iniman na nagabulig panubos ang imong blood sugar, bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Sarang man mabakalina sa mga sa online o kundi gani pa-deliver sa inyong puluyan. Pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sa mensahe o kung mag-order through Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:15 na nga aton oras 12:50 na kada siglang sang oras ta ba. Alandahon tagilayon ning mga balita nasyonal gikan sa kay aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa COVID death toll update bala kung pila na ang napatay sa bugos nga kalibutan. Kag kon pila ang under observations kag DOJ gina-considerar nga state witness si alias Bicoy bato kaya nay Senador Trillanes kag iban pa mga kaaksyon. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang detalye sang mga balita nasyonal gikan kay aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex mayngod to kag sa aton nga mga tagpalamati. Update kita diri sa coronavirus disease o COVID-19. Kay man Action Rex lapit na sa karon maglabot sa 1,500 ho. Ining nagkalamatay sa COVID-19 matapos nga naka-record sa panibago. Yes, Action Rex. 1,400 kahapon, subong 1,500 na? Lapit na Action Rex, 1,486. Lapit na. So, kay naka-record sa sambago nga 116 Action Rex ka mga nagkalamatay. Kag may mga health workers Action Rex ha ang nalakip na subong. Anom na Action Rex ka mga health workers ang nagkalamatay man na sining COVID-19. Sa karon Action Rex may ginabantayan pa nga may
nga 1,700 ka mga frontliners nga doctor kag nurses Action Rex ang naigo man sini nga balatian nga COVID-19. Sunod sa National Health Commission, 1,716 ka mga health workers ang kumpirmado sa karon nga mayara sang COVID-19. Ang 1,102 dire ang gikan gid sa ginhalinan man sini mismo nga virus dito sa Wuhan City, samtang ang 400 ban pa ang naghalin naman sa nagkalain-laing nga lugar sa Hubei province. Sa karon naglabot naman ang ginaobserbahan pa nga nagpositibo, naglabot na sa 65,200 sa karon. Action Rex. Sa iban pagid nga balita nasyonal, diri kita sa kaning kay Senator Antonio Trillanes, Brother Fourth, kay man ginakonsiderar Uy, sa pa sa karon. kagwa, no? Linkapon? Wala, Action Rex kaya siya sa iba niya pungsod. Okay. Kung mag-abot siya kuno ready siya to face anything, ang manahambal ya. Ina? Yes. So, ginakonsidera sa karon sang Department of Justice, sa DOJ Action Rex, si Peter Jomel Advincula, akon alias Bicoy, bilang state witness bato kay Anay Senator Antonio Trillanes IV, kagiban pa angot sa kaso sining himbunanay sa plano nga pagpakakas kay Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Senior Assistant State Prosecutor Olivia Torrevillas, si Advincula ang nagaisahanon nga witness sang Criminal Investigation and Detection Group sa dinamuman ang napasaka sa nga kaso bato diri kay Trillanes kagiban pang respondents. Sa nga Lunes, una na ginpapanaugan sang kaso conspiracy to commit sedition under Article 141 of the Revised Penal Code. Sanday Trillanes, Advincula, dismissed police official nga si Eduardo Asierto, Father Flaviano Villanueva kag si Jonel Sangalang. Samtang ginabsuelto man sang DOJ, Sanday Vice President Leni Robredo, Senators Leila de Lima, kag Risa Hontiveros, kag iban pa nga oposisyon nga imbulbado sa mga sedition. So bantayan Action Rex ang pagbalik ni Senator Antonio Trillanes kung ano sini ang iyang mga intikang, pero una niya naging pahayag nga ready gid siya atubangon kung ano man ang kaso ang gipasaka batok sa iya. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Kabato, na sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon na Dorel Kabato, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:20 na ang aton oras. Sige. Las dason tanigilayon no kay nakasanbay man ang balita tagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa aksyon na John Diaz. Ini may kangtanan sa lalaking nga nagainom ginlutan sang iya man lang kaingod sa banwasang ilog ho. Personal nga dinumtanay nagapanguna nga motibo. Base sa investigasyon sa mga kapulisan, yari ang report ni aksyon na John Diaz gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye, aksyon na John. Pirason Action Rex ng isa 48 anyos nga lalaki ni siya ginkilala kay Virgilio Cuervo, residente sa kilometray 109 dra sa area sa barangay Dangkalan sa Banuas mismo sang ilog. Ining lugar Action Rex medyo mabukid rin siya nga porson sa area mismo sang barangay Dangkalan. Sa pinakulod rin ang investigasyon sa mga kapulisan sa pagpanguna ni Police Major John Ganson, ang Chief of Police sang Ilog PNP na ibaluan na takna las 10:49 sang gabi kagabi samtang naga-inom-inom abi no sa isa katsangge ining biktima nga si Cuervo ginpalapitan ini siya sang suspetsadong kaingog lamang nila dra kaging kilala gid lamang kay alias Moroy Sembran, more or less mga 35 to 40 anyos ang pang-inaron kag residente man mismo sa kilometray 9 area sa barangay Dangkalan sa Banwa sang Ilog. Pagpalapit Action Rex wala na kumo na anuman nga gamo, wala na anuman nga magipamitlang ang mga tinaga, inalit na lang nga gintiro sining suspetsado ang biktima makaduwa ka best Action Rex. Nakaanggo din isang pilas sa iya naman na wala nga bahin sang tiyan, may pilas man diri sa Abaga kag una giningagaw dala sa area dala sang Lorenzo de Zaico District Hospital sa sunod naman sang Kabangkalan. Apang tip na tapos ang pila ka mga observation giningagaw man diri transfer sa area naman sang Corazon Lugsin Montelibero Memorial Regional Hospital para sa nagkikigopagid nga pagtatapok kon pagbulong sa pagdalo
o sa mas madalom nga investigasyon sa mga kapulisan ginpayag diri aksyon Rex ni Ganzon nga posible may madugay na nga dinumtanay ining biktima kag ang suspetsado base man sa pagpayag sang upod kung ginaistorya sining biktima samtang sa nagiinom kasi sa tiyempo man nga sa ang ginluthang aksyon Rex dugang pa diri ni Ganzon nga ginakuha pa gid nila ang dugang impormasyon kay nakabaton diri kapulisan nga ining biktima nga si Cuervo may initial information nga ini ko involved sa pilaman ka mga kaso sang pagkinabatay sang manok dira is mismo sa area sa barangay Dangkalan. So wala nila ginadulang motibo nga basi posible man diri sa mga kasong nga ginacheck pa sa mga pulis nga ginapatubang si ni Cuervo ang iba pilaman ka mga motibo sang pagpangluthang. Yari si Police Major John Ganzon ang chief of Pero police ng kamusta Ilog, subong ang biktima aksyon na dyan gin-transfer diri sa Bacolod? Yes, ari sa mong ginabulong sa area sang regional hospital. Okay. Agin transfer sa kaina mga sang kagao na mga around 2 AM nakaabot diri sa Hospital Action Rex. Kalakita man naton kay ang sitwasyon stable na ang kondisyon sining What about 48 ang anos sa Cuervo. suspect? Kamusta ya? Ang suspetsado ang nakapalagyo sa kaisa naman nga singko nga motorsiklo sa wala pa may baluan nga lugar. Apang may pinadag information nga nabaton ang pulis nga may mga feelers abi sa pagsungka o kon may identity or rather may na-determine na nila ang lugar nga ginatiniran sining suspetsado nga sa alias Moroy Sembran Action Rex. Kaya ang diri sa pulis hindi man nga magdugay gid mabalik na sa lugar kay Kubo pamilya man sa area sa barangay Dangkalan sa Banuasang Ilog. Subong adlaw balikan to nila ang pamilya diri sa ni Cuervo kay istoryahon sang kapulisan kung tuyo gid nila kung desidido sila nga magpasaka sa nagakaigo naman nga panumbungon batok diri sa suspetsado Action Rex kay gin-check nila kahapon kung ano ang desisyon sa pamilya wala pa nagtagabi sang final nga statement o kung nabi nagpanumpa o kung nagataman affidavit mismo ang isa ka mga saksi kaya man ang desisyon sa pamilya sa magpasaka sa nagakaigo nga panumbungon. Yari sa luwat batay naton si Police Major John Ganzon sang Ilog PNP. Ang suspekta nga si alias Moroy sakay sa motor yung tiro na yung ato niya biktima kadua ka beses sang wala mabalaan nga nga kalibre sang armas nagtugay ni sa pagaigo sa iyang natuo nga baga kagang nawala na mga bayad sa tiyan niya. Tapos gindala niya sa may district hospital. Tapos si Moroy lagyo pero ang initial taning investigasyon base may posibilidad din sila nga mga daan na mga tema-tema. Kaya gina-verify ko pa man ang status ng victim nga si Berelio Cuervo. Sir. Residente man sa dito mga lugar. Bali ang mga information naman hindi pa ako ma-receive na. Pero status na isang biktima napaverify ko may allegedly involved man sa pangawat manok. Ang victim, sir. Ang biktima So gina-check ta pa kung base sama sa anggulo sila. Base napasibangdan biktima isang suspect nagkuhan sang manok. Parte sa manok. Actually, sa batian si Police Major John Ganzon ang Chief of Police ng Ilog PNP Corona para ang bading mas ma-idid pagid niya investigasyon sa mga kapulisan sa mga mismo nga kaso. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Action Iulayhong ko lang ni Portion ng to sang duwa ka mga may armas luktang to sa silay nagladakpan to? Yes, so Rex nag-serve actually sang warrant of arrest. Warrant of arrest na nag-serve sila Action Rex sang warrant, search warrant sa area mismo sa Hacienda Margasa 1, Barangay Ilopez, Sunad sang Silay. Damo-damo man nga mga armas lutang, may man mga live ammunitions, actually damo gid ang mga bala sa armas lutang na recover gikan diri sa posisyon sining subject sang ilang pag-search dira nga si Ray Aballes, legal ang edad, residente sa Musila dira nga lugar, kag nadakpan digto man ining si Henry Binauro, 60 anyos, residente naman ini sang Margasa, Barangay Ilopez, mismo man dira sa sulad sang Silay. Actually ang nagpatigayon kini kana pamuno sining pag-search pag-service ng search warrant action na ang katapo naman sa Negros Occidental Provincial Mobile Force Company
ang lead unit, of course, ang katapo naman sa sila City PNP Action Rex, kag ang pinaman ka mga unit sa Negros Occidental Police Provincial Office. Actually, ining search warrant, ang ginpapanaog o kung issue ni Honorable Judge Ana Celeste Bernada, ang Acting Executive Judge ng Regional Trial Court Branch 69, na mismo sa sunod sang silay. Ang search warrant, ang ginpapanaog sa tong Pebrero 11, 2020. Kag sunod gani kay Police Colonel Romeo Baleros, kinanglan pa niya nila planuhan gid sa gusto antes sila gin-serve ining search warrant kay dako nga personalidad kuno wa pag nila check ang further pag information about ano ni sila nga may mga sophisticated ni sila nga mga armas lutang man? Amo nang gina-check nila kung di ni nagalin Action Rex kag anong gid ang pinaka-background sining mga nagladakpan. Ano na sila mga ultimo lang na dang mga tao da? Initially, mga ultimo nga mga pumuloyo. Pero ang iban pagiging connection nga ginaangot subong ang kapulisan, hindi pa nila ma-confirm kaya so broadcast times na nagdahat pa kayo sa information further information sa mga pulis, nag-conduct pa sila sa inventory kag conference Action Rex sa mga pulis nga nagpapatigayon sinalakipan ang intelligence unit sa Negros Occidental Police Provincial Office para may balaan gid ang status so kunabi ang 45 to kag ano tong recovery ganito? May na-recover nga kay Abalias sa Sumera, isa ka unit sa kalibre 45 nga armas lutang, may isa ka extended magazine, may isa ka short steel magazine, kag 14 tanan ka mga bala nga wala nang report sa armas actually ka kalibre 45, makumo 14 ka bilog. Ang kay Binauro naman may na-recover diri nga isa ka unit sa kalibre 45 nga armas lutang, may duha ka mga short steel magazine, may 19 ka mga bala nga wala nang lupok sa armas lutang sa kalibre 45 kag may isa pa ka black inside holster Action Rex. Isa lang isla ka lugar Action dyan? Isa lang din sa kalugar sa area sang Barangay Ilopez sa Santa Margasa 1, Barangay Ilopez sa sulod naman sang Silay Action Rex. Ano gid ni sila man? Ang gina-check subong sa pulis ang ilang mga connection kung diin sila connected nga group. Hindi ay ma-divulge pa subong sa pulis kung diin sila connected kay yun interrogate nila ang duha sila mga persona base may posible nga patigayon pag yung mga follow-up report aksiyonere kung follow-up nga mga operation ang Global Force Company sa Negros Occidental for additional pag-inaction Rex ang posible nila. Gina-check nila ang pila ka mga kaso nga base may mga background din nga may mga na-commenter nga kaso yung duha ka mga persona kag ang source kung saan nila laging kuha ako sinong tag-iya sa siling mga armas tupang kay kulang taon kalibre 45 Rex of course hindi man basta-basta na armas tupang. Ang area naman sang sila City PNP sunod kay Police Major Rolly Pondevilla gina-check pa naman nila kung ari ini sa mga wanted person so sila City PNP ining duwa ka mga nagkaladakpan actually isa man senior citizen ani kay ang edad niya sa ni senior citizen naging sa 60 years old naging Action Rex ining si Henry Binauro ang iyang apelyido ang ibang nga ngalan gina-check nila ginamatangot pating mga pamilya nila posible na dakpan sining mga kapulisan sa hindi sila magpamilya no? Hindi sila magpamilya. Sige, pero sige. lain-lain man sila o lado nilakpan sila sa separado sa pag-search lamang sa search warrant Action Rex. Ayos. Balik na gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang talibot sa Bacolod Action John Diaz na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action na John Diaz, kadtuan tang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kantanan sa orientation para sa Barangay Health Emergency Response Teams o CONVERGE kontra COVID-2019, no? Pati gayon sang syudad sa palabuton nga Lunes. Yari ang kaudan sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art? Considerar Action Rex nga hilway sa sining coronavirus disease 2019 ang Bacolod matapos ng tanan nga mga patient under investigation ang na-release na. Kagway naman sa additional nga record karon ang Interagency Task Force. Pero magapadayon niya ang pagpanghanda nga ginahimo sang syudad kag bilang compliance man sa mando nga ginapapanaog sang DILG sa diin
ang tanan nga mga LGU ang ginamanduan nga dapat magtukod sa barangay health emergency response team or ginatawag nga BHERTS. Now, ining BHERTS Action Rex may dako nga papel agod nga magabulig sa mga sa Interagency Task Force nga mong magahatag sang vital information kag monitoring sa ilatag sa mga barangay. Pero sunod diri kay Executive Assistant Mr. Jomari Vargas nga mo ni ang magpatigayon gid ang yataltapan sang orientation this coming Monday. Alauna actually sa hapon hasta alas 5. Sino ning mag-participate ni? Alan nga barangay, kada barangay may 5 ka participants. Ba, 5 gid? 5 headed by their barangay captains. Ang venue dira sa Mascara Hall sa Government Center from 1 o'clock in the afternoon. Tidamo-damo sila pila ka barangay ni? 61 times 5, abi? Amo na kadamo ng Sobra isang matan. datos ba? Action Rex amo na kadamo sa ila. Sa Monday. Now ang orientation lang kay hindi katulad kay konsundon gid sunog Vargas ang mando sang DILG. Damo ka komplikado balagay for example sa Manila ya pwede ma-apply nga ang taga Bureau of Immigration i-require pa diri nga maging kabahin kag makuha pa ang barangay sang ilaman nga representante nga mong mag-coordinate sa Bureau of Immigration kag iman pagin nga agency niya pero diri sa ato ni simplify ta lang bilang compliance sa mando sang DILG. Pero depende sa barangay may aral sa i-designate magluwas sa kapitan bali 4 ka mga personnel ng idugang nga mo magabulig kay ang ila papel monitoring man lang mo kung ang kaso may aras ang pila ka mga residente nga may background halimbawa nga nagka-travel dito sa mga lugar nga infected sa coronavirus o kung sining COVID-19 silingot yung inuon nila actually ma-report man lang sa office ko kaya ang akon nga mga frontliner nga ma-responder amo na iya ang mga kanto dito nga will equip no nga mo na may mga gear na gagamiton sa tiyon nga may aras na obserbahan nga may sintomas ang COVID-2019. So ga-expect siya Isa man ang ni Kadlaw Action Art? alauna hasta alas 5 sa hapon. Okay. Isa na lang adlaw orientation na. Silang ni Sir Vargas, tikabahin ini sang nagapadayon gihapon nga preparasyon sang syudad bagon nga tiway pagid na declare nga fully na hilway na ang bilog na pungsod Pilipinas sa COVID-2019. Yaring parayag ni Mr. Jomari Vargas, Executive Assistant kag in charge man sang task force. Orientation sa tarang barangay ni. Taglima sila, kapitan kag ang team nila nga mahandol sa COVID-19 ni. May na daw guideline ang DILG, sila memorandum. Pati dapat ang ilang disaster management officer, ang ilang barangay health worker, sa ilang tanod. Now, mamobla na person information officer nila. So, mula sang ginpili namon. Task force kanimo nila kung crisis manager kay tatlo na ka grupo, may information manager, may crisis manager kag may environmental manager. Okay. So pag last meeting namon yun butang nila ko crisis manager sang task force in sa Bacolod City. Ang business na sa amon nagkuan grupo pati ang pagpanagtag sa mga item bala ni isang para sa kinanglanon sa barangay kag sa amon medical team mo marisman. Andiyan na sa amon tanan. Isa na hapon kay orientation malang kaya kung basihan ko ang iyasang DILG nga procedure daw ka komplikado bla. So ginimo ko lang pinakasimple na ilang prestada para maintindihan si barangay kag para may epektibo siya importante malang kay kung butakan nila to sa Manila era di kuwan kaya pa may BI kaya pa kadugay hindi ko kaya mandata sa BI in the first place late ng immigration. So mo lagi dya monitor makutad ang mga puro president makutak siya nung arala siya nung nagabot i-report sa amon kaya kami mo kwa nag-create ko ta sa opisina sa inyo daw multi-agency coordinating center bla so tara ng data na collect namon. So kung mag-report na sila advise na mo ng response team sa city health evaluate kung daw may ara sa signs o symptoms nga kwan siya kami kwa siya transport mo sa ospital. Si Executive Assistant Jomari Vargas, balita gikan sa Bacolod Government Center, ang Action Reaction ay hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Arta Ihopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:37 na nga oras. Matapos ang balita ni Aksyon Art kadtuan tang Kapitolyo, si Aksyon Eden Aboso, naka-standby na may kangtanan sa Provincial Veterinary Office. Gina-preparar na ang project proposal para sa beef processing sa probinsya sang Negros Occidental. Among proyekto nagabalor ini sang kapin sa 20 milyones ka pesos. Yari ang report ni Aksyon Eden Aboso gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Eden. Action Rex, ginaprepara na sa karon sa Provincial Veterinary Office ang project proposal angot man sa ginaduso nga pagproseso sang beef sa Negros, particular sa syudad sang Bago. Sino kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, ini nga proposal ang nalakip sa Annual Investment Plan nga ginpresentar man sa Provincial Development Council meeting sa tuyo nga mag-develop sang Negros beef nga posible mag-supply sa dalagko nga mga korporasyon. Dugang pa ni Decena, nagahulat na lang sila sang 20 milyones pesos nga pondo agud maumpisahan na renovate ang slaughterhouse sa Bago kag pabutangan sang meat processing kag cold storage agud malambot ang quality product. Ti ang mga empleyado de? Amo ba na Action Rex, siyempre kung kumbaga ma-renovate ni Action Rex kag matamat-amat na patukod ang meat processing, mas makabulig Action Rex sa mga tawo kay ti matagaan sang trabaho. Ano ni sa iya ka gobyerno ne? Yes, Action Rex, iyan isang project man sang PVO. Ang mga empleyado ni Mander sa probinsya ne? Posible Action Rex, ma-under gid siya sa province. Palayag ni Decena, ginpili Action Rex ang syudad sang Bago. Bangod nga sa ila nga, kumbaga, nagpatigayan sila sang mapping. Madamo ang baka sa Southern Negros, kag ti ang syudad sang Bago, ang pinakamalapit sa mga puerto, kag paluparan, kung posible nga isupply ng produkto sa iban nga rehiyon. Ti palayag ni Decena, kung mapatuman na ang mga proyekto, dako ang mabuling sini sa mga manugsagod man sang baka diri sa probinsya sang Negros. Para lang niya sa baka? Nga mga karne? Oo, amo naman Action Rex. Way na daya iban? Wala na Action Rex. Kaya balik kumbaga new product. Ha? Santer mo. wala pa goro. Sunod naman goro. Basta beef lang Yes, Action Rex. Sige namat-amat nila. Pumatiyan natin si Dr. Renante Decena. Na-include na muna siya sa annual investment plan nga supplemental as the other Provincial Development Council. But this is the na-agree na ni in principle to develop kita sa Negros beef. Because we have enough cattle for ang na-develop sa genetic improvement, na-improve na mga genes nila. So, dira na sa iyawan kag i-process. So, ang supply, amon nga estimate, maka-produce kita sa tamo ng quality. Standardize namon ang pag-iyaw kag ang pag-process nga magamit sa mga Manila-based nga mga corporations, no? Nga makalanan diri sa Negros. Samo na ang concept nga dira gamito na. Ang Bago is dira ang center kay some of our members ng United Cattle Raisers Association halin sa Bais, no? Kag diri sa Central Negros kalabanan nga members nila. Nagmapping kami sa mga baka ari di sa southern portion sa Negros. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadra may tisiho para sa immunity booster tamangin mabakod din alkaline base sining vitamin C. May tisi ang ngalan sini mga kaaksyon, no? Para makabulig man sa mga ginaubuda, ginakataro, ginatrangkaso, di na magalang-alang pa. May tisi ang tumaronta matagadlaw, no?
Plus dugangan man sang aton sining ginarekomendar sa inyo Santon Plus Herbal Capsule. Nagatunaw ini sang bukol-bukol sa lawas ta, hubag, cyst, tumor, goiter, kagibanta. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon ang aton sining tumaron, no? 3 times kada adlaw pwede na ini, no? Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Sarang mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online, kundi gani mapadeliver kamo sa inyong puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta diraho, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City, Malakay Finance Corporation. Bisita lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay makadali mga kaaksyon sa aton sining mga mensahe pagi sa aton sining Facebook Live. May lang pag-monitor kay Biboy Peroy. Lunchtime na naman. Gani man kaunta para shoot out lang sa pamilya Buyo kag kay Sis Bibet Barangay Baby Alfred Nong Saldi kag Mamang Rosa. Ayos, alin sa kay Biboy Peroy. Kay Bioli Sore, may lang pag-monitor dira sa Thailand. Bibi Sore. Bibi Sore. Bioli Sore, no? Ayo. Kay Bioli Sore, may lang pag-monitor dira sa Thailand. Kay Barangay Kapitan Imelda Hamilo Bamuanga. Barangay Kapitan Imelda Hamilo Bangwanga sang Barangay 2 sining syudad sang Bacolod. Kay Nonoy Tahones, may lang pag-monitora sa iya sining amigo si Alan Villa Carillo nga nag-monitor gid siya subong sa Aksyon BBB. Ayos, dagang salamat Nonoy Tahones. Kay Lunila Tarosan, may lang pag-monitor kay Heaven and paano ko ni maintindihan kay in-check maning from Kuwait City, Mayong Udto. Ay, perti ha. Kay Len Cantong, may lang pag-monitor dira sa Jeddah, KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Emi Prantelia Gabriel Avillar, mayo lang pag-pamati Emi. No? Kay Mary Grace Eugenio Fermin, may lang pag-monitor kag ripangibano sa kay Romy Alconza, kay OTTG Chairman of the Board, Romy Alconza. May lang pag-monitora. Kay June Arquilias and kay Joseph Pacifico. Kay Joseph Pacifico, ga-monitor sa Banwa sang San Enrique, Pacifico Family, kag sa tanan nga pumuluyo sang Barangay Baliwagan, San Enrique. Kay Gia Rihon, may lang pag-monitor, Junior Rihon. Kay si Alan Brasa, kay Edwin Pinida, Danisa Jonela, may lang pag-monitor, ga-pamati gid siya. Ayos, dagang salamat Danisa Jonela. Kay Joe Hiherson Lapinig Junio, may lang pag-monitor. And Francisco Angie, may lang pag-monitor. Kag tamyaw lang sang belated happy birthday kay Eva Bulanggaita sang Barangay 35. Ayos, sa kay Jomari Pormentera, may lang pag-monitor. Kag happy birthday kay Ginbert Altizo. Monitor gid kami ni Jerry kag nanay Nita Pilaes, Jenny Perez diri sa Binalbagan, Toto Jenny, wala gid tada, ara. Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Kay Embong Jocampo,
Sa Maaw, may lang pag-monitor kagawad Imbong Jocampo, kay Teresita Orita Kahuraw, kay Toto Aldrin Limaco, ari na siguro nagabot na siya ay. May lang pag-monitor Toto Aldrin Limaco, no? Dra sa Ninas Rose, bago ni siguro abot na. Ayos, dagang salamat Toto Aldrin Limaco kag sa bugos nga pamilya siniya. Kay Lloyd Christian Adrigado. Lloyd Christian Adrigado. Wow, silingya, wow. Ayos thank you, Gid. And Roy Rafael or Daniel, may lang pagpamati kay Roy Rafael or Daniel. May lang pag-monitor sa La Carlota, tamyaw lang si Waki Pulo. Ayos. Waki Pulo, pamati gid siya subong. Ayos, dagang salamat, Roy. Pakbit ang sudan niya. Thank you so much, Roy. Dagang salamat. Mayugid ang sudan mo ba? Kay Rofi Libran, dira sa Kabangkalaan, may lang pag-monitor. Kay Rofi Libran. And sa kay Richelle Andres Salibio, no? May lang pag-monitor Richelle Andres Sabilio. Tamyaw lang sang may lang pag-monitor ko no. Sa taga Moises Padilla, ginatamyaw lang si Papa Hisos kag sa mga manghod ko. Salamat gid sa pagbasa. Thank you so much Richelle Andres Salivio. May lang pag-monitor dira. And kay hindi na patungakon nga iban kay Kirk John de la Cruz. May lang pag-monitor Kirk John de la Cruz. Thank you so much. Si Philip Brand sa Kabangkalan, may lang pag-monitor. Ayos. Sige paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang pag-monitor. Paring Mark kag Ems Magbanwa. Paring Tip kag MM Lerasan, no? Dira sa Barangay Estefania, may lang pag-monitor. Paring Renz kag Leia Campus, may lang pag-monitor. Paring Elmar kag Mrs. Nia Trafanco, may lang pag-monitor. Paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor. Si kay paring Renly Marter, may lang pag-monitor dira sa iya ginamtangan sa Banwasang Valladolid. Ayos, sige, daligid lang kay mayari kita driho. Aring resulta sa week 2 sang ECS Millones 2020. Sa way pagali padayon kamo nga magahulog na para sa week number 3 naton. Para sa week number 3 naton, ang iba nagsugod na actually hulog kay na. Tiasta naman ni sa Biyernes pagka Sabado ma-week 3 kita. Sa week 2 result, congratulations sa mga winners ang mga naka-packs nga mga groceries. Pero medyo angan-anganon nyo lang anay ha sa mga groceries items ta. Kay coming naman actually, pero tihalin pa ni sa kundin pa ni area Manila, panihalin ang mga packs nga ginpadala diri sa aton. Pero congratulations sa mga winners naton, pulo ni sila kabilog. Number 1 diri si Mauro Martir sang Initsay Pahanukoy, Bacolod City. Ang POP ni Mauro is Pride Detergent. And number 2 si Antonio de la Pedra. Antonio de la Pedra sang Purok San Roque, Barangay Handumanan. Ang POP niya is Pride Detergent man sa gyapon. Ang ikatatlo tang winner sang gift pack, Susan Divulgado. Susan Divulgado sang Purok Mangingisda, Barangay Ginhalaran. Shield Bath Soap ang iya sininga POP, no? Congrats Madam Susan Divulgado. Kagang ikaapat nga winner, Edna Linas. Edna Linas sang Lopizayna Street, Barangay 1, Poblacion, Hinigaran. Smart Dishwashing ang iya sininga POP. Kagang ikalima naton, Florentina Palzario. Florentina Palzario sang Alunan Baybay, Barangay
barangay di lang ko kasyon ning ulo Alunan Baybay ni no. Alunan Baybay Bacolod City smart dishwashing ang giyasin nga POP no. Sinayda Tubong Banwa ang aton sinikanom nga tagdaog Sinayda Tubong Banwa P6B Puro Kawayan 2 Barangay Handumanan. Congratulations Pride Detergent Sinayda Tubong Banwa. Ang ikapitotang winner si Diana Rose Gabuya Alunan Baybay sa Gyapon Pride Detergent ang giyasin nga POP no. Congratulations Diana Rose Gabuya. Ang ikawalo tang tagdaog si Arnold Villar. Arnold Villar sang Purok 5 Lot 3 Paglaom Village. Pride Detergent sa gyapon ang iyasin nga POP kagang ikasyam tang tagdaog sang gift pack Mary Ann Europa. Mary Ann Europa sang Alunan Baybay smart dishwashing ang iyasin nga POP kagang ika napulo tang tagdaog amo si Ana Delia Pauline Felicissimo. Ana Delia Pauline Felicissimo sang Barangay Nanura, Barangay Nanunga ni Guray or Barangay Nanura again. Barangay Nanunga ni Guro Hinigaran, Negros Occidental. Smart dishwashing ang iyasin nga POP. Congratulations na pulot ang mga winners sang gift pack. Aria 1,500 pesos. Ang tatlo ni sila tag 1,500 pesos. Pwede nyo na ni ma-claim anytime. Congratulations ang aton sini ikatatlong tagdaog. Merly Sacanle sang Villa Esperanza Tangob Smart Dishwashing. Ang iyasin nga POP. Merly Sacanle. Kagang ikaduhatang winner si Eugene Marter. Eugene Marter sang Barangay Panukoy Village. Bacolod City. Pride Detergent. Ang iyasin nga POP. Congrats Eugene Marter kagang ika last ang tagdaog sang 1,500 pesos. Congratulations Margarita Huntong. Margarita Huntong sang Purok Boulevard Barangay 13 Bacolod City Pride Detergent Bar. Congrats sa mga winners ta ha. Sa ato sining nga ECS Millones 2020 sa Week 2, padayon sa paghulog para sa Week 3 naman naton sang ECS Millones 2020. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran.
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:04 ang aton oras. May lang pamati kay Lani Tolentino, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dra sa Celine Homes. May lang monitor, no? Nakahingabot gid siya. Bia Jonathan, may lang monitor kay Christian Oroa. Kantuantang balita ni Aksyon na John Diaz sa patrol. Ini may kang tanan sa tanan nga mga barangay nga nag-apply agud nga madeklarar nga drug-cleared barangays na paidalom sa on-site validation sang PDEA. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na John Diaz. Aksyon John. Rex, isa sa mga requirements anti-fraud ang final quarterly declarations ng Oversight Committee nga mo ni mga deklararabi sa isa ka barangay bilang isa ka drug cleared barangay amo ning pagpatikayon sa on-site validation kag 60/60 bot silingon tanan nga mga barangay sa probinsya sa Negros Occidental kag sulad sang Bacolod ang ginpaidalom na sa initial on-site validation sa Philippine Drug Enforcement Agency o CONPIDEA din naman sa Negros Occidental. Inego kumpirmar mismo ni PIDEA Negros Head, Mr. Nicolas Gomez. 46 ang nag-apply para naman sa probinsya sa Negros Occidental. May 14 naman sa sunod sang Bacolod. Kagtanan ini napadulungan na sa mga personnel sang PIDEA gid mismo Aksyon Rex. Sa ira naman initial assessment, may mga barangay nga ang case of constitution karon 50-50. But kung may chance nga makapasar, kag may chance man nga ma-disqualify o kung ma-disqualified Aksyon Rex sa deliberation, bagod may nakita ng PIDEA nga kakulang sa ilang mga documents, sa ilang mga record kaga tuman kanamo pa sa mga drug personality nga naga-exist naman tag sa mga lugar. Apang pagpayag dali ni Gomez nga gaan nila sa tsansa ang tagsa ka mga barangay nga nag-apply tubtob naman sa adlaw sang Pebrero 20 siniman nga 2020 agod nga makaubra sa nagakaigo nga tikang kag ilaman mo kompleto ang pila ka mga dokumento nga kinahanglanon Aksyon Rex agod nga mapasar nila ang initial stage sa morning on-site validation kag man ang deliberation nga patigayonon sa Pebrero 27 siniman nga tuig. Eksesibo diri sa Aksyon Radyo Bacolod ang kuha kita sang kabugusan nga listahan sa mga barangay nga nag-apply for drug clearing for nga madeklarado nga drug cleared barangay.
Susunod sa Bacolod, may 14 ka mga barangay hindi nalakipan sa barangay 11, 13, 22, 23, 25, 32, 34, 36, 39, 41, barangay Filisa, Granada, Montevista, kag ang Panocoy. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, may anak na 46, isa sa Banwas sang Binalbagan, among barangay Canmoros, 4 kasunod sang Bago, ang area sa barangay Bakong, Binubuhan, Mahilom, kag Sagasa. 2 naman sa sunod sang Cadiz, ang Andres Bonifacio, Cadiz Viejo. 2 man sa Banwas sang Candoni, ang barangay Banga, kag barangay Kabiaan. 4 sa Banwas sang Kawayan, area sa barangay Abaca, Kamindangan, barangay Lumbia, kag barangay Sura. May 5 naman sa area sa sunod sang Escalante, ang mga barangay Binagyuhan, barangay Hapitan, barangay Langob, Paitan, kag Pinapugasan. Sa area sa sunod sang Namaylan, ang area gidamang sa barangay Karabalan, ang nag-apply Action Rex. Sa Banwa naman sa Hinigaran, may 2 amoning area sa barangay Bagas o Bagaas, pag area sa barangay Candumarao. Sa Banwa sa Ilog, nag-apply man ang barangay Tabu o barangay Vista Alegre. Pero sa sunod sang Kabangkalan, 5 gid ang nag-apply. Ang barangay Sete, barangay Tagoko, Kamansi, kag Pinagintinan. Sa sunod sang Lakalota, 2 naman ka barangay ang nag-apply. Area sa barangay Ayungon, kag barangay Araal. Ang Banwa sa Castellana, may 2 ka man ka mga barangay nga nag-apply. Ang area sa barangay Nato, kag barangay Talaptap. Sa area sa sunod sang San Carlos, 2 man. Amo ning barangay Kudkod, kag barangay 3. Sa Silay kanina may 1, amo ning barangay 5. Sa Sipalay, 4 gid ka barangay. Barangay Canturay, barangay Cartagena, barangay Maricaloma. Action Rex, barangay 4. Sa Valladolid, 5. Barangay Alhis, barangay Ayungan, Bayabas, Gintorilan, kag barangay Palomat. Kag 2 naman ang sunod sang Victoria, sa barangay 18A, kag barangay 19. Yari si Biday Head, Mr. Nicolas Gomez. My for this declaration of our rules is coming to our we have 46 barangay sa Negros Occidental, we have 40 barangay sa Bacolod City. That's right, sir. Ongoing ang on-site validation natin, kinakatuwa niya po every barangay, 60 barangay kinakatuwa niya po ang actual mismo na barangay. Kinakataon natin mismo ang sitwasyon kung dapat ba na i-declare ang barangay sa barangay hindi because as much as possible we take the program as realistic na dapat na natin realistic. Ginahin mo natin, sir, gina-account natin pa ng mga gagawin sa lapis kung may aras sa listahan, tapos ito pang wala pa malista, gina-account natin sa Philippines na may pag-question and supportion sa barangay official sa mga surrenders nila. Actually, sabatian si Nicolas Gomez, ang tagpamuno naman sa Philippine Drug Enforcement Agency dahil naman sa probinsya sa Negros Occidental. Ito ang resulta sa deliberation ng pagkayunon sa Pebrero 27 nga tuig para sa unang quarter sa 2020 Action Rex. Balita sa Batol, Action John Diaz. So nasabitan na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action John Diaz. Balita gikan sa Patrol, Action Radio, Philippine Standard Time. Launa, 10 ang aton oras. Matapos ang balita ni Action John Kantuanta, si Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. May kang tanan sa kapulisan sa Police Station 6. May nakitang person of interest sa kasong paglutang blato sa isa ka empleyado sang Dungganon. Yari ang kaundan sang report ni Action Eric Magbanwa. Sa detalye, Action Eric. Action Eric. Oy, daw kahinay sang sulod mo. Oh yes, Action Eric sa kanto. I'm here. Ayo di kurma. Di ko kung ginitit ka na sang tingog mo. Daw pamatyaga ko doon nag-agi sa akong di nga hawla. Subog daw okay na. Oh, because you're the man, Action Rex Cantong. You're ano? You're the man. You're the man. Ayo di purma. Hindi mo. May nga pag-monitor kayo na Lisa Bolivar Selvino ho. Dira sa Blue Chips Game Farm sa Barangay Alangilan kag sa pamilya Selvino kag Bolivar. Ga-monitor sila to. Damo to bulang manok subong.
Ay, ganit ka? Sa Gimpal. Ayo di Purma. Iliyawon? Ilihawon, ati aray. Good. Bisaya. Oh, ti kay sa namin Gimpal, sa Bisaya. tos la sa blue chips siguro, but ganun das la. Ay, galing ka. Ilagi ka manukan. Ang buta ko nila manukan kung way ko kabalo, Sila basta sagot, nag-message man lang di sa akon di oh. Nga makuha to manok? Hindi nga mag... Ayo di Purma. Hindi mo, makwa manok ka. Di ko ng message nga makuha kita na manok sa iya, no? Hindi, Nahatid ko mo ng message eh. Hindi mo. Nag-message lang di sa group chat to ah. Ati, good. Oh. Kay kagawad Jofred gali sa Pantas ang Barangay Robles dra kag Kapitan Chad Feria. Okay, mabuhay ka mo. Pag-monitor na sila. Oh yes, mabuhay ka mo Cap Chad kag kagawad Jojo Fred, no? Dumanugan. Ayo di Purma. Dumanugan ka sa buong mabuhay ah. Mabuhay na yung dalawa, no? Sana marami pang katulad mo, no? Ba? Si Tamyaw Kuman gali Action Rex sino ni man? Iletchia Jade nga happy birthday buwas. Halin kay Rihanna, madamo gid nga salamat. Halin sa kay na Lisa Bolivar Silvino ah. Okay, birthday boss. Okay, wag siya pang-imbitar sa birthday dan anong pastada. At sila lang to ya. Ayo di Purma. Kasi gawin ka mo ilapot sa pamilya nga si Braso, nakabunyok na ulo invite ni Action Rex Kantong yung pang-kuhan ka mo yan, pang VIP ang inyo yung kuhan, ang invitation, no? Okay. VIP. Okay na siya. Di ano ni? Chimpo mo daw. Doon lang chimpo mo daw. Gani man daw, ginaunat ko lang gani, may naka-standby pagpangilay na di si Stephen, no? Kag si Action Roger sa akon. Sige, halahon na rin kalabinaw. Halahan na lang nila. Ano ng Police Station 6 na ang latest development sa rin kaso, bala nga paglutang sang empleyado ka Tungkanon Bank na si Andre Bonliena, crime of passion, Action Rex. Crime of passion, na din ang motibo. Oo. Ang kwabla to, love triangle. Uy, sus. Oo. Ang ginausoy ko rin ang gulo sa station number 6 ni Police Captain Elmer Bonilla sining kaso na paglutang sa kay Andre Bonliena. Kay man mismo si Lien ng Victim Action Rex naghahatag sa information sa kay Bonilla sa Riverside Medical Center na prior sa incident may nag-text sa iya. Hindi na ma-mention ang ngalan sa sining persona nga naghahamba siya nga niya bayaan muna na ang babae na no muna Action Rex sa Dragan sang istorya. So may aran actually person of interest nga ginalagta ko si Captain Bonilla sa sining kaso pero hindi pa ma-divulge ni Bonilla kung sino yung persona nga ginatuod nila nga posible may ihibalo, posible may kailaptanan sa pagluthang sa kay Andre Bonliena. Now, ang latest development na Action Rex nga naoperahan na si Liena kag ang nakuha gali nga bala nga nagpilit sa kilid sa isa nga durunggan hindi bala sang 38 kundi bala sang 22 caliber revolver Action Rex. Yan ang palayag ni Bonilla sa interview sa Action Radio. Kagabi tapos na ang operasyon sa aton nga biktima, gin tanaw to naton kalibra dito galito. So may patugaling na release ang doktor kay kinahanglan pa sang request sa aton station. So ipadala ta naman to kagina dito sa Riverside Medical Center kung sino ang in charge sa doktor para makuha na naton to ang balang nakuha to pag opera para mapadala na naton na sheriff dito sa may crime laboratory para makuha sa ballistic examination. So this time no may mga additional information na makita ginatag isang aton nga biktima through conversation isang ka tao nga naghahambal sa iya. Tanaw ni mo ni siya claiming ni daw tanaw mo daw crime of passion ni siya eh. So kabay pang din siyang mga panugdaw nga ginatag sa biktima makabuli ni siya nga sulbar kang sino ginibalay ang duha ka tao don pro hire balaw ni o kung may personally ni nga haway o kung drug sa aton nga biktima. So simple nga naghahambal siya nga tato niya na ning pakipag sa isa ka babae. Kung galing lang tayo, wait na naging na-focus siya ang aton nga investigation by the subject for validation to the action Eric mo. So far may ara na kita nga personal interest niya aso, kabay pa nga ti masulbar ni natin kay ti very participative na niyang
biktima sa pag-identify sa suspect. Galing lang sinigay ti kinanglangit nato niya sa medyo pag-imbestigar kay ti amuni kulang ato ebidensya. At the same time, ato mga suspitsado naka-helmet. So kinanglangit nato hibaluon kung sino niya pala ang mastermind sa pag-commitment sa isang criminal actionary. Aksyon na Rex, si Police Captain ng Police Station number 6. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magman, nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 17 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadra Santon Plaza Bal Coffee Mix para gidining coffee sa bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Para makarelax man paminsaron ta, wala pa nagakurog-kurog ang aton siningalawas kag hindi acidic. Santon Plaza Bal Coffee Mix para sa bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Isa pa gid ang habon nga pampakinis ang kotiso sa mga dalagingding, sa mga soltering, kag bugos nga pamilya mana. Santon Plaza Bal Soap mga kaaksyon, no? Pampakinis, pampaputi sa aton nga kutis, pangkakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang rosda nga ilog pa humuton yan ino. Santon Plaza Bal Soap mga kaaksyon, wala ka nang hahanapin pa. Ay, puwerte. Santon Plaza Bal Coffee Mix kag Santon Plaza Bal Soap mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarangman mabakal ina online, kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kantuan tanang balita gikan sa aton sini nga mga out-of-town reporters. Sunahon tang balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Iga balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 12 anyos balang bata ho, di doon arrival sa ospital matapos nga ini ang nalumos sa suba kahapon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex dala sa hospital kag dead on arrival ang 12 anyos nga bata matapos malumos sa isa ka suba sa bahin sang Asinta Bernardita, barangay Kaduhaan, siyudad sang Cadiz. Ang ini nga bata nag-eskwela bilang grade 7 sa Kaduhaan Elementary School. Suno sa report mga alas 11:30 takna sang aga kung kaugtuhon kahapon Pebrero 14, 2020. Upo nagyan duha ka mga kaupdanan nga naghinagaray kabagkadto sa suba sining sa iubos lang ayon sa Kaduhaan Elementary School kang inisya ang nagpaligo upod man ining duha ka mga kaupdanan kag ini ang nalumos. Ginparikod mga alas 2:45 ang takna mismo sa pulis nga nagpatigayon sa investigasyon dito, Police Corporal Jerry Velasquez, nagsuro sa report nga samtang nagapaligo ining tatlo nga mag-abyan kalakip ning 12 anyos nga biktima. Ginkilala ining biktima kay Regan Villanueva Rubio, suro sa report nga ini ang hinali lamang nga nagkapakapag kag sa Rurot Paydalom. Gilayon ang duwa niya ka mga kaupdanan at pangay sa bulig sa Barangay Tanod. Apang pag-abot dito sa mga Barangay Tanod sa Barangay Kaduhaan, sa inisya ang gipangita nakita si dalom sa tubig. Gindala ini sa Cadiz City Emergency Clinic apang gideclare nga dead on arrival. Suno sa kapulisan wala naman sang foul play sa kamatayon sining 12 anyos, kundi nga ini ang droning incident nga natabo kahapon sa adlaw sa celebrar sang Valentine's Day. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Kadtuan tang San Carlos, naka-standby si Aksyon Stephen Fresquito. Wanted person arestado sa mga kapulisan sa among siyudad.
Yari ang report ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Yes, Action Rex, isa naman ka lalaki ang arestado. Pinagisi sa Kawaran Tabares kay ginisyo sa San Carlos Municipal Trial Court. Na-aresto pinagis ang elemento sa San Carlos PNP nga ginpangunahan ni Police Major Angelo Hongco kag ni Police Master Sergeant George Pailon ang warrant PNCO sa San Carlos PNP. Natigayon nga naresto ining isa ka lalaki nga kilala nga si Michael Ledona I. Agravante. Dira mismo sa sulod sa Hall of Justice, mga alas 3 na pasado kahapon sa hapon, Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Pinagi sa virtues ng warrant of arrest kag inisyo, kag impirmahan ni Honorable Judge Franklin M. Cobol, ang acting presiding judge ng MTCC San Carlos, Negros Occidental. Sa offense niyo sa kaso ng slight physical injury nga may docket number ining 2103-01, ang ngamong suspetsado na resto sa sulod mismo sa mga Hall of Justice kag sa karon ari na si kustodiya sa San Carlos PNP para sa pagpangatubang sa sininga kaso. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, 1:23 ang aton oras, Santon Placer Baloel. Para sa mga atleta, sakit ang lawas, ang tuhod, ang balikawang ta, ang pusug-pusugan kag likod ta. Well, hindi ta magpabayaan, no? Namigid kung mahaplusan ta sang Santon Placer Baloel. Haplusan tagamay, tapos si massage tagamay. Makaligad ang 30 to bisa ka oras. Nga mahaplusan mo sa sang Santon Placer Baloel, madulang kasakitan niya, no? Santon Placer Baloel kag magamit mo lang ini anytime, no? Adlaw man siya o kung gabi man siya, banyusan lang sang Santon Placer Baloel. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag sarangman mabakal ina online o kung pa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig.
Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Radyo Philippine Standard Time, la 1:30. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta dira, yari na ang pinakabago kag pinakaepektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod sa ngaton sining nga mga parte sa ngaton sining nga lawas. Kag nagabalanse ang sistema sa aton sining nga lawas. Balikon kinanglan ninyo ang kulang dapat dugangan nagaresulta sa nagkalilain nga balatian ang kakulang sang vitamins kag minerals isadra no. Vitamin C, isa man ni ka dapat makaangko ng aton sining lawas. Nagaresulta ini sang madugay nga pagpali sang pilas, bleeding gums, paghina sang immune system kag iban pa. Vitamin E nagaresulta sang problema sa panit, kuko kag buhok, hormonal imbalance sang mga babaye kag iban pa. Potassium kulang man dapat gid gamayara. Nagaresulta ini sang problema sa korason, palangluya sang kaugatan. Iron nagaresulta ini sang pagkamalipaton, insomnia, lingin sang ulo, bangod sang iron deficiency or anemia, kag iban pa mga kakson. Yara lang sa Evergreen Herbal Capsule ang ina nga ginapang hinambita mga kakson. No? Mabakal ina sa mga suki ninyo nga mga butika sa inyo sining nga lugar ang Evergreen Herbal Capsule kag pwede ninyo mabakal ina dira sa siyudad sang Himamaylan sa Leonor Pharmacy sa Blanca Flor Drugstore, no? Blanca Flor Drugstore. Kag sa Binalbagan GBX Pharmacy,
Florita Drugstore, sinigaran sa Bilyones Drugstore, kag Alice Drugstore. Evergreen Herbal Capsule. Alang-alang na ta sa tiyempo, mga kaaksyon, siningabahin, mapa-goodbye na kita. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Standby na sa This Is My Life. Higa sunod sa Dili Gilamang Marugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo, isyu,